Bombo Business News. Ginbawi na ang temporaryong ban sa pag-import ng poultry products salin sa Japan matapos gindeklarar nga bird flu free ang nasamit nga pungsod. Pagi sa Department Circular No. 40 sa Department of Agriculture, ginpasugta na liwat ang pag-import sang domestic ag wild birds. Lakip na dira ang mga piso kag itlog halin dito sa Japan. Suno sa ahensya, importante ang mga pungsod sa paghatag sa dekalidad nga breeding stock kag hatching eggs nga ginagamit para nga mapadayon pa kag mapauswag ang poultry production diri sa Pilipinas. Samtang sunod naman ang ka-Agriculture Secretary Francisco Tio Laurel Jr., isa ka science-based approach ang ginhimo sa ahensya agud nga mabalanse ang food security kag amuman ang proteksyon sa lokal nga industriya. Sunod sa DA, tama kanubo na ang risgo sang contamination halin sa poultry imports. Ginlift ang ban matapos nga marasolba ang gin-report nga kaso sa avian influenza sa Japan kag wala na nasundan pa ang mga outbreaks. Sa November 2025, matandaan nga una ginpatuman sa DA ang mga ban matapos mag-report ang Japan sang bird flu outbreak sa mga domestic birds sa Shiraui, Hokkaido. Sa aton nga reference rate. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Ining exchange rate, yan basa natin sa closing transactions. Ang Bankers Association of the Philippines second BOP kag sa Bangko Sentral ng Pilipinas kahapon sang hapon. Maaga balik luwat ang transaksyon, alas 9 subong na aga. 61 pesos and 34 centavos ang balos ng isa ka US dollar. 7 pesos and 82 centavos ang Hong Kong dollar. 47 pesos and 92 centavos ang Singapore dollar. 16 pesos and 33 centavos ang Saudi Real kag 70 pesos and 67 centavos ang baylo sang isa ka euro.